Sa Banwa naman, sang Isabela, tatlo ka mga sikyo, ginpriso bangod sa pagbutang sang barikada sa dalan. Sa Banwa sang La Castellana, anay pastor ginlupot sa presohan bangod sa ginaligar pagpalapta sang black propaganda materials. Yaring balita ang aton gintutukan. Nahuya ang magatubang sa kamera si SG Heronico Cabugnason matapos ginpakit-kitreha sa Banwa sang Isabela. Isa ini sa tatlo ka sikyo ang ginlupot sa presuhan bangod sa pagbutang sang brigada kag checkpoint sa barangay May Tubig, Isabela. Kung kaya pag abot mo na rin sa papilis, ingon man siya nga kompleto na. Nahibaluan sa kapulisan nga nasuguan lamang ang tatlo agud mapunggan ang mabutante nga makalabay sa highway nga nakaangot sa isa ka presinto. Pero as of now, sir, passable lang din siya. And then we are also hoping, appealing man sa Tagian, siyempre, nakakos talaga ng concert ng chaos ang pagbutang balasang baral, sir. Paglapas sa Comelec gun ban ang pangatubangon sa mga naaresto. Samtang sa kaiping nga Banwa sang La Castellana, wala na nakaboto ang anay pastor nga si Reynaldo Villatore. Ginapasuni nga nadakpan ini sa akto nga nagapalapta sang black propaganda kontra sa isa ka nagakandidato. Sa immoral nga side, siguro una giguro ang bana ko anay mareklamo before sila. Depensa sang anay pastor, nalabyan lamang sini ang mga papel. Wala kay nagapangdagdag. Why? Nadagdag na siya. Kay open ka ba yung ano sang kaul? Desidido si mangilimutan nga pasakaan sang kaso si Villatore. Upod kay Reynald Castillo, ako si Adrian Prietos. Para sa RTV 1 Western Visayas, Eleksyon 2019 Special Coverage.